Mga turista kag pasahero nga na-stranded nakatabok na sa isla sang Boracay. Pila sa ila na pornada kuno ang kuntani long weekend. Ini gitutukan ni Daryl Marie Sarmiento live nagikan sa Boracay Island. Daryl? Kay tumalin kahapon adlaw sang Domingo sang ginpahanugutan na nga makatabok diri sa isa sang Boracay ang mga pasahero. Tumana ang kalangkag nga nabatyagan sang mga turista nga kuntani Biyernes pa sang tanalikdan nga semana natala na nga magtabok diri para sa Pista Minatay sa ila sini nga long weekend kag ginalauman nga bakasyon grande kag sa subong bagud man sa makusog nga hangin kay inyo sini nga makita red flag ang abiso sang mga otoridad sa mga beach goers ilabi na sa mga luyag kuntani nga maglangoy-langoy. Amat-amat na nga nagpasiplat na gidman si Haring Adlaw diri sa probinsya sang Aklan, partikular na sa isa sang Boracay. Amo kon nga kalamanan sa mga na-stranded sa puerto sang Katiklan. Aga pa lang kahapon, wala na nag-usik sang tiyempo kag naghingagaw na makatabok. Pila sa mga ini ang trabahador nga may duty pa kuntani isang tinalikdan nga mga adlaw. Ugaling, tungod sa tiyempo, kahapon lang gid nakatabok. Kaso malakas yung ulan eh. Importante makatawid. Ang iba naman nagpahayag nga 15 oras ang gindugay sang land travel. Resulta man sang pagbaha sang mga dalanon padulong sa Aklan. For vacation, Friday pa. Friday night actually. We were stranded for 8 hours sa may Dumaraw banda. Then we almost traveled for 15 hours. May mga turista naman nga dismayado sa gindangtan sang ila bakasyon. First, our flight got cancelled from Manila due to weather, and then we got diverted to the Calibo flight. So from in the morning, we left from Calibo for Katikalan, and now we are finally heading to Boracay. But I'm not very sure about the weather, so yeah, let's see how it goes. Yeah. Katikalan 2 days. They are already almost there Calibo. 2 days stay Calibo. In my house, in the house there, Boracay. Kay nasang agap pila sa bakasyonista, nagpahunay-hunay na lang sa higad. Apisar medyo hilaw nga sunbathing. Way man ini mahimo bangod sa abiso sang otoridad. Ngayon lang ulit nakalabas kasi past few days nag-uulan talaga saka malakas hangin. Hirap lumabas. Pagka pupunta ka medyo malalim, tisitahin ka agad eh. Ang ini naman nga maghimata, imbis nga long weekend ang 3 days, 2 nights, nabitin kuno, bangod man sa kanselasyon sang biyahe sumugod Biyernes. So our 3 days, 2 nights turned into just 2 days, 1 night, yeah. More picture taking and eating. Picture na lang sir, kain, lakad-lakad. Ang ini naman nga bata, bangod nga limitado ang hulag sa beach, tugas ang malain nga tiyempo. Nangita-ngita na lang sang souvenir. Ano yung dadalhin mong pasalubong pabalik sa inyo? Hermit crab. Ang ginalauman nga fully booked nga 13,000 plus rooms sa hotel kag resort, bilang bato pa lang ang nakasulod. Unexpected. We are hoping that maging fully booked yung isla ng Boracay natin. Yun lang dumating si Paeng. But still, life must go on dito sa isla. No? Good thing lang at least kahit paano, okay po tayo dito. Dapat fully booked tayo. So we are expecting more or less 6,000 to 8,000 tourist arrival a day. But within this month of October, nagre-range or average po tayo into 4,500 tourist arrival a day. Nakaplaster na ang police visibility sa isla. Paandam sini sa mga tuyo na mag-happy-happy karon sa gabi. Tion nga maayo na ang tiyempo. Dapat kuno. Pagdating dito sa Malay naman, ingat lang siyempre pagka yung mga turista natin, mga bisita natin, napunta sa mga bar and restaurants natin, yung pag-inom ba. Magtira lang yung mga kababayan natin ng sapat na pang-uwi. Dahil yung iba kasi talagang nasosobrahan sila ng inom. Kate, sa Malay Tourism Office, 4,000 to 8,000 tourist arrival per day. Kuntani ang ginalauman nila nga makatabok diri sa isla. O galing bangod man sa natabo nga bagyo, pila pa lang ang nag-abot diri tubtub sa subong adlaw. Panamduman sang Tourism Office sa mga matabok pa lang diri sa isla sang Boracay nga ihanda nga daan ng valid ID, hotel voucher nga accredited sang Department of Tourism kag hindi gid malipat nga mag-register sa mga pantalan, pwede nga mano-mano, pwede man via
via the internet. Kate, hindi man sige-sige pero sa inyo sini nga makita sa subong ma-experiensyahan sa gihapon ang duman ka baskog nga dapyas ang hangin kag dalagko nga paghampak sang balod. Sa subong malaka man pero ma-experiensyahan man ang pagturutalithi kag pag-ulan diri sa isla sang Boracay. Kate? Madamo nga salamat, Daryl Marie Sarmiento.